Ginanunsyo sang Chinese Embassy sa Pilipinas nga ginadumilian nga magkasulod sa China, Hong Kong kag Macau ang mga opisyal halin sa munisipalidad sang Kalayaan sa Palawan. Ginlista sang embahada ang 16 ka mga pangalan sa mga local officials nga suno sa ila hindi welcome nga magsulod sa nasabit nga mga teritoryo. Ang Kalayaan among isahanon nga munisipalidad sang Pilipinas nga yara sa West Philippine Sea. Ginhimo ini sang China matapos gindeklarar sang Kalayaan nga persona non grata ang Chinese ambassador to the Philippines nga si Jing Quan bangod sa paglapas sang diplomatic protocol kag pagpanghilabot sa internal affairs sa Pilipinas. Ginaprubahan ang resolusyon sa Enero 27 apang antes ini may kaangay man nga resolusyon sa Agosto 2023 nga nagdeklarar nga persona non grata sa Kalayaan si anay Chinese ambassador to the Philippines Huang Zilian. Ginpagwa ang deklarasyon sa mga tion bagod ginbombahan sa China Coast Guard sang water cannon ng mga barko sang Philippine Coast Guard sa Ayungin o kung Second Thomas Shoal.